Mga kapuso, alas 5 na. One Western Visayas na. Alas 5 na, one Western Visayas na. We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters. Stories that inspire. Enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Ini ang GMA Regional TV 1 Western Visayas. May hapon mga kapuso, iniwan Western Visayas. Sa adzaran sa kamatuuran, kagulas ang ginadampigan. Ako sa Aiden Prietos, live sa Jimmy Bahold Station. Magadulong sa inyo sang komprehensibo nga mga balita sa Kabisayan na katungdan. Ako si Caitlin Revilla, live sa GMA Ilo-Ilo Station. Kapuso, mga petroleum companies nagpatuman sang price rollback subong adlaw. Mga motorista ginkalipay ang ginakabig duga nga savings para sa ila apang mga driver nagahirit sang padayon pa nga pagpanubo sang presyo sang gatong. Ini gitutukan ni John Sala. Wala na sang barato subong. Alin sa mga nagapanguna nga Balacloon, tubtub sa pang Noche Buena, halos tanan ang nagsaka na. Ganit akong pagpasalamat sa mga motorista bangod bisan sa gatong nalang kuno, makabawi-bawi man sila. Good news, kung makabig ang pagpanubo subong adlaw sang presyo sang gatong. Ang diesel sa pila ka gasolinahan, halin sa 67 pesos and 5 centavos sang nagligad nga semana, yara nini sa karon sa 63 pesos and 65 centavos. O kung manubo sang 3 pesos and 40 centavos kada litro. Ang gasolina naman yara na sa karon sa 62 pesos and 65 centavos o kung mas manubo sang 1 peso and 70 centavos kada litro kumpara sa 64 pesos and 35 centavos. Para ma save na ang gasto sa gatong bulan mo nga mahal ang tanan. Eh, medyo may gamay gaman nga bulag ito, simpre nagbuhin. Ang kerosene naman nagnubo sang 4 pesos and 40 centavos. Halin sa nagsugod ang pandemya, tuman kaapektado ang mga jeepney driver. Gani ang buhin sa presyo sang gatong, dako ang nabulig sa ila. Dako gid masib, nagnubo gid. Mayo man eh, at least nagnaba ang presyo, bala. Saan pa ano, makabulig-bulig sa income, makadugang-dugang mas income mo yung mga driver eh. Sa piyaksang pagnubo sa presyo sang gatong hirit ni Manong Ernie, mas mapanubo pa gid ang presyo kag magpadayon na tubtub nga malabot ang presyo sang wala pa ang pandemya. Mas mayo pag kani nga magnubo pag ang ano magbalik sa una bala to nga presyo kag indi nubo pag ang pamasay balik sa una eh. Kote subong nga mo ni nga no te, kay Disyembre damo man pasayro. Tapos nagnubo nga no te daw ko kay mabulig sa mo ni. Inyo sa mga motorista, asod-asod na ang pagnubo sang presyo sang gatong, agud mangin mas merry pa ang ilang Pasko. Upod kay Cirilo Rinduque, John Sala, Buwana, Western Visayas. Mga puso, samtang produksyon naman sang kalamay gikan sa mga local sugar centrals sa probinsya sa Negros Occidental mas nagtaas. Sa mag-stabilize ang supply, presyo sang kalamay posible ba na nga magnubo subong a Christmas season? Yaring balita nga itong gitutukan. Ginpasiguro sa sugar industry leaders nga hindi mangin malasay ang Paskwa. Mawon may bastante ng supply sa kalamay sa pagpadayon sa milling season. Abisar sa ginpahayag sa presidente sa Unifed, wala ini nagkakahulugan, gamanaog na sa tag-50 tubtob 60 pesos ang kilo sa kalamay. Inibangod kuno sa pigaw ng purchasing power sa piso. Indisabling ang presyo sa gatong kagpagtaas sa inflation rate nga naglabot na sa 8%. True to word, di ba sinabi namin by December, bababa yung presyo sa retail. So bumaba naman. Mm-hmm. Now, the public, hindi pwede mag-expect na bababa pa yan. Kasi ang gasolina mataas, fertilizer mataas, fuel mataas. Sa Burgos Public Market, ang raw sugar ang mabakal sa 85 pesos ang kilo. Nagpapabilin sa 98 tubtub 100 pesos pasaka ang kilo sa refined sugar. Ang light brown o kung washed sugar ang mas barato sa tag 85 pesos ang kilo. Samtang dark brown naman ang tag 80 pesos ang kilo. Abang kadaman sa mga manubaligya, 1/4 o kung 1/2 ang pinutos niya ginatanyag sa mga hindi feeling merry sa presyo sang kalamay. O pigaw, gajaya.
halos na nagahoy-hoy pa ko namun subong sa kuwa. Baga namun sa tawag nga kapura uton sang ano sang negosyo. Magkatuhay naman ang reaksyon sa mga manugbakal kag manugbaligya sa mahal gihapon nya presyo sang kalamay. Ngas drill lang sa ato now. All word niya. Eh, ano ka daw? Hindi gin Merry Christmas mo, sir. Hindi gid eh. Ang kahina gid sa bakla nay. Okay, tungod sa kapiga doon, one fourth lang, minimize lang anay ang bakla nay. Suno kaya ni Sugar Regulatory Administration Representative, kagkaroon 5th District Congressman Dino Yulo, kung nagapanghakroy ang publiko sa presyuhan ay, may positibo naman niya impact sa local sugar producers. Ang presyo ta subong is historically high, no? We're at about the 3,400 pesos level. No, probably one of the highest, no, second highest so far, no. So I think it's good for us, no. Amon yung presyo, of course, it gives an extra impetus for the economy to get going during the Christmas season. No? Sa records ng SRA sa karon, may 228,000 metric tons ang supply sa kalamay. Kung ikumpara sa nagligat tuig, sa parehong ation, ara lang sa 119,000 metric tons ang kalamay ang ginapaigo-igo sa mga merkado, household, kag industrial users. Opo, Kirill Casilio, Adrian Prietos, One Western Visayas. Legislative inquiry sa Kongreso ginahingyo sang sanggunyang bayan sang Pavia, Iloilo angot sa depekto sa Ungka flyover. Ini gitutukan ni Zen Kilantang live nagikan sa Pavia, Iloilo. Zen? Kate, bangod sa nga reklamo kag penitensya sang pumuluyo ginduso sang sanggunyang bayan sang Pavia, Iloilo nga ipalabot sa mga kongresista ang isyu sang Ungka flyover agod gilayon nga maaksyonan ang problema sang publiko. Nag-adoptar sang resolusyon ang sanggunyang bayan sang Pavia, Iloilo nga nagahingyo sa mga kongresista sa probinsya kag syudad sang Iloilo nga magpatigayon sang congressional inquiry kasunod sang pag-usmod sang Ungka flyover. Madumduman nga nagpahayag ang Department of Public Works and Highways nga matapos ang rehabilitasyon sang nag-usmod nga flyover subong nga Disyembre. Kada sang jeep ang nadula kay Jovel umpisa nga ginsira ang flyover. Sadto walo ka trip ang iabiyahe subong indi pa kun ka isa makalabot sa 4 trips bangod sang pagpugok sang trapiko. Ito ang imam eh makigang god kay effect ya. Dito wa bla maka mantas makinang sa ka makadara ka uli. Subong daw alos na lang sa makabakal ka bugas mo kag sudan. Suno kay Marian maguba gid ang imo adlaw sa pag-agi sa Ungka bangod sang mahinay nga biyahe. Traffic duga instead nga daw maless ang imo nga sa una less ang travel time subong daw nagdubli. Subong naman nga adlaw natalana ang pag-abot sang opisyales sang DPWH Central Office agud mag-inspeksyon sa depektibo nga flyover. Kita samtang malapas ang kasiguraduhan kung saan o gidman liwat nga magabukas ang Ungka flyover, ginaabisuhan ang mga motorista kag mga sumalakay nga maghatagid sang alawan sa pagbiyahe agod hindi madelay sa ilang mga kaladtuan. Kate? Madamo nga salamat, Zen Kilantang. Mga puso sa syudad naman sa Cadiz, probinsya sa Negros Occidental, ginatudlo suspect nga nagpatay sa 16 anyos nga dalaga nga nasapuan nga nasunod sa sakong lawas. Kaginbilin pa sa kilid sang suba, ginpasakana sang kaso. Yaring balita nga itong gintutukan. Biyernes, ang wala na nakapauli sa Ilabalay ang 16 anyos sa si April matapos nga nagpractice sa puding yung mga classmate. Domingo sang agas ang nasapuan niya bangkay sa suba sa barangay Kabahog, Cadiz City.
Wala na inisang panapton sa nasapuan. May mga bunok ang lagom sa lawas uga sa inapatihan pagpanglampos kag marka sang pagpanggapos. Ginsulod pang lawas sin sa sako. Isang adlaw matapos sa sapuan ang lawas sa miktima, ginaresto sa kapulisan isang katapasero nga sa ulihin nag-ako nga siya ang responsable sa matayon sang dalaga. Sunod sa Karis Police, ginsay sa isang sospek si Alan Tingo, 48 anyos, nga malawig na sini ang kursunada ang miktima. Gintawag sini ang dalaga sa nakalabay sa iabalay, kag dito kuno ginhimuslan, kag ginpatay. Tuyo pa sini nga taguon ang bangkay paagi sa paghaboy sa suba apang naglutaw ini. Kumapilas sa sasang waiver, writing in form, kasi siya nag-ako, in the presence of the lawyer, ang affidavit, sinasir sa pagpirmahan para sa ating kapaw, kasi inamag-ako niya na minisal. All the while, pwesto naman din na dapat ang admission should be in a waiver. Kaake, kagkasubong na batsyagan sa pamilya sa biktima sa brutal sining kamatayon. Kilala ni nga mapisan kag matutom sa pagtuon. Siya lang na ang alam sa bata ko, sir. Tapuan na sa sang elementary hasta nga na high school siya. Grade 6. Siling ko ganin ko tinguhaan mo kay bisan tigado ta. Bisan galay na akong pamatiyang maobra ko makaya ko lang para makapa-school sa inyo. Gin pa sa kanas ang kaso nga murder ang suspect. Ginahulat pa ang resulta sa autopsy report. Agun mahibaluan kung ginhimuslan ginman ang biktima kag mapasaka ang dugang kaso. Sa pagpakonsisa sa kabisan, 11 ka mga buno ang naangkon sa biktima magluwas pa sa iban sining mga pila sa lawas. Upon, Karinal Castillo, Adrian Prietos, 1, Western Visayas. SIM Card Registration Act, epektibo ng implementasyon sumugod Disyembre 27. Publiko anoyhan ang pamulso sa hagna. Inigitutukan ni Darren Marie Sarmiento. Republic Act 11934 o kung SIM Card Registration Act sumugod Disyembre 27, 2022. Ikaw, ako, kita tanan, mandato na sang gobyerno nga iparehistro ang aton SIM cards. Base sa implementing rules and regulations ang siningalai, ang kada isa nga may SIM card, nagakinahanglan ini nga irehistro sa telco provider. Ang kada subscriber, may 180 días para magparehistro. Ang registration period sarangin extend, tubtub 120 días. Sa website sang telco, imo ihatag ang imo ngalan, birthdate, address, edad, sexualidad, identification card kag ID number. Butang nga may pila ka SIM card users nga ginakwestiyon ang ila sini pribado nga impormasyon kung safe bala sa pagpanag-iya sang mga website sang telco. Kung sa akon daw ga ka invade ang privacy mo bala ma'am. Kag wala ka siguraduhan kung inabala ano siya nang ang security mo bala as a citizen ma'am sigurado. Kung ikaw isa ka minor, ginikanan o kung guardian ang marehistro sa website. Buod sa lingon, ila impormasyon ang pangitaon. Problema sa mga estudyante, paano kung ang iloy o kung amay ko, hindi tech-savvy o kung sagad sa teknolohiya? Siyempre, budlay man sa amun, ma-register ka pa sa iba niya website kung pwede mo malang paano imong SIM, maliwat, do ka budlay. Okay man ito, minor pa mga memo. Dapat ginikanan gid mga paan. Wala na galing problema man eh. Hambal naman sang iban, aprobado man sa ila ang layi. Initungod sa wala tuong scam. Ngakon ka isa, sa isa ka bulan, kapulo lang, nangin milyonaryo ka na. Context lang ang basihan. Mayo man na ganiili iyang kung iyano nila kahit ti damo man subong daan scam. Oo, galing man. Ti mas mayo na lang na ay pa-register nila. Kung ikaw isa ka foreigner, ang imo SIM card balido sa sulod sang 30 días kag ma-reactivate lang ini matapos ikaw ang makapresentar na sang imo dokumento. Sumugod December 27 ang mga SIMs nga ibaligya deactivated na kag ma-activate lang tion ikaw makaparehistro. Sa nagapangalang-alang may mga makabigman safeguard ang layi tion madakpan, ginkawat o kung naglaptang imo pribado nga impormasyon, may nagakaigo nga penalidad nga binulan tubtub tinuig nga pagkapreso kag magamultaman sang 500,000 tubtub 4 milyones pesos ang responsable. Upod kay Marvin Lauderes, Darrell Marie Sarmiento, 1 Western Visayas.
Magamit naman yung ginapatihan iya sa New People's Army na recover sa ginluntaran sang ambush encounter nga nagluntad sa sitio Gahit, Barangay Aningalan, Antique. Sunod kay Director Colonel Alexander Mariano sa Antique Provincial Police Office, nakuha sa kapulisan sa lugar ang mga cartridges ng rifle, mga pagkabutang sa pagluto, kag mga panapton sa mga naengkwentro sang tropa Domingo sang Udto. Ang engkwentro ang nagresulta sa pagkasamad sa duha ka pulis nga Sanday Corporal Joe Maria Muyan, kag Patrolman Danmer De La Cruz sang 1st Antique Provincial Mobile Force Company. Ang duha ka mga pulis ang padayong ginabulong sa ospital. Si Police Corporal Joe Mary Yamuyam is undergoing operation doon sa Qualimed Medical Hospital sa Iloilo City, while si Patrolman Danmer De La Cruz under observation pa and waiting for the clearance of the neurosurgeon to undergo yung operation. Nangin heartthrob of the day si Kapuso actor kag Maria Clara at Ibarra star David Licauco sa Game 2 sang NCAA Season 98 Men's Basketball Finals sang Domingo. Inimatapos gin-display si David nga nagdala sang papel ni Fidel sa MCAI sa screen sang Araneta Coliseum. Gilayo naman nga nagsinggita ng audience ang siyang nakitaan ilabi na sang siyang nag-wave sa camera. Samtang, yari naman ang mga dapat bantayan sa Maria Clara at Ibarra. Si Padre Salvi may madeskubrihan niya sekreto ni Padre Damaso sa Declay kag Maria Clara magabaisay naman kung sino gid ang yara sa likod sang tuyo nga pagpatay kay Ibarra. Si Clay magabalik naman sa ancestral house ni Ibarra. Ining tutukan karon sa Maria Clara at Ibarra alas 8 sa gabi sa GMA kag alas 9:40 naman sa gabi sa GTV. GMA Regional TV 1 Western Visayas. Philippine National Police, IFFI, kag mga telecommunications company igapatawag sang Iloilo City Council angot sa communication lines shutdown nga ipatuman sa Dinagyang Festival 2023. Inigitutukan ni John Sala. Maluwas sa matahum nga palagwaon tag sa Kadinagyang Festival isa man sa mayor nga ginatagan sang pagtamod sang Iloilo City Government amo ang seguridad kag kalinong. Pangod ang Dinagyang Festival ang isa ka international event indi manigar nga sarang manini magamit sang pila ka mga individual o kon grupo agud makatugas ang gamo. Gani tag sa Kadinagyang Festival nagapatuman sang signal o kon communication line shutdown ng City Government. Apang bangod isa maninika, dako nga tourism event. Importante ang komunikasyon ilabi na sa pag-promote sini. Sino kay Iloilo City Councilor Romel Duron na eksperyensyahan na sang una pa ang tuman kadako nga huol kun may signal shutdown. Gani luyag sini nga maathagan sa mangin kausa sang shutdown. Bangod sini igapatawag sang City Council ang kapulisan. Iloilo Festivals Foundation Incorporated subong man ang telecommunications companies. Nahangpan man ni Duron nga ang rason sang shutdown bangod sa seguridad. Apang suno sa iya, hindi na communication lines ang ginagamit subong sa mga luyag manggamo. Kani dapat ini nga padalman sang City Government. Dugang sini, luyag maniya mahibaluan ang advance plan para sa seguridad sa Iloilo. Sala, Juana, Western Visayas.
Samtang mga puso, mas malawig na truck ban nga kabahin sa experimental traffic scheme sa Bacol City LGU ginkansila. 5 minuto, nga interval sa pagwasulod sa truck sa circumferential road, posible mas palawigon pa. Yaring balita nga itong gintutukan. Halina na sa isang aga, tub-tub alas 9 sa gabi kontan, ipatuman ang truck ban sa Bacol Circumferential Road. Apa, matapos ang konsultasyon kaupo ng business sector, nakasugtan sa Bacol City LGU nga dumilian na lang ang mga truck nga maglabay sa Circumferential Road humaling alas 4 sa kagahon, tub-tub alas 8 sa aga. Ang total truck ban na mag-resume sa hapon, umpisa alas 4, tub-tub alas 9 sa gabi, Lunes, tub-tub Biyernes. Wala sang truck ban kung Sabado kag Domingo. Halina alas 8 sa aga, tub-tub alas 4 sa hapon, pahanugutan niya makalabay ang mga truck pinagi sa 5-minute interval scheme. Apang sa obserbasyon sang bitaw, kulang ang 5 minuto. If ever amo nang mag-exist nga problema, siguro I can adjust naman instead of 5 minutes, let's make it 8 minutes and then kung hindi pa ginmano, so base mga ras hour ni mo unta 10 minutes kita. Maobligado kita so that ma-minimize tagit silang truck sa dalan. Sa karon, padayon pa ang obserbasyon kung paano mapahaganhagan ang traffic sa syudad pinagi sa multiple approach. Pag ako sa mga enforcer, madamo sa gihapon ang pasaway. Apisar klaro, kag nagabarakang nagin ang no entry o kung one-way signages. Sila te, may aragin nga, iban nga, wala man na kay chinde, may ara man na kay chinde. Ang iban, sir, kapasalamat man ay nga, kuno nga doon nagtauhay man. O may ara man nga ga-adjust pa sa isang ilang kogalingo na eh, na maguhan lang sila sa rotation sa isang salakyan. Adjust muna sa traffic kasi ano pala ito eh, ng adjustment lang ito eh. Problema man ang pagbungkal sang dalan sa north portion sang Burgos Public Market matapos gin paidalom sa rehabilitasyon ang merkado. Problemang parkingan sa mga pampublikong salakyan lakip na mga delivery truck nga nagadulong sa mga produkto sa Burgos. Ang resulta, pigaw nga customers sa mga manugbarigya. So far, subondo hina gin kay ti affected sa dalan, di ba? Oo. Dreyo ti supposed to be ano ni gani ng December ng daan ti syempre kundi mga December ide amo ni blang ate gin repair. Magluwas sa Burgos Public Market, talalupang doon man ang pag-uot sa masalakyan sa palibot sang Central Market tuga sa mga heavy equipment sa nagapadayon ng rehabilitation work sa mga merkado. Opo, Kirigil Casilio, Adrian Priatos, 1 Western Visayas. Duga nga nasopharyngeal swab samples ginkolekta sa isa ka poultry farm sa Roa City, Capiz. Inigitutukan ni Darren Marie Sarmiento. Ginkumpirma sang Provincial Veterinary Office ang Capiz ngaliwat sila nagkolekta sang duga nga nasopharyngeal swab samples iniang nagikan sa mga manug-itlog nga manok sa isa ka poultry farm nga ginreport nga may nagkalamatay nga manok. Actually, bisan wala pa siyang confirmed case mo, no? Pag may mga reported mortalities, nagkuha kami samples for laboratory. Kaya kay Balo Kamam ang early situation na makaduda kang bird flu, amo ang pagkamatay sa mga manok. Wala pa sa gihapon na paidalom sa RT-PCR test ang 5 ka mga individual na highly exposed sa mga manok na nagpositibo sa avian influenza subtype H5N1. Apang pagklaro sa provincial veterinarian, nagapabilin man ini nga asymptomatic kag wala nagapakita sang respiratory illness. We were informed sa aton nga sa health kag siguro daw hindi man immediate siguro. Mm-hmm. At the same time makita ako man ang akon nga tawo nga wala man sila gapakita sang signs and symptoms. Sa kabugusan, nakakuha na sang 5 ka blood samples gikan sa pato, sa isenta ka nasopharyngeal swab samples gikan sa manok, fighting cocks kag ready to lay pullets. Pati na ang 30 nga RTL nasopharyngeal swab samples kahapon gikan sa syudad sang Rojas. Tub-tub subong, ginahulat pa ang resulta sini. Lakip man ang napulo ka blood samples sa ready to lay ng mga manok sa Putotan, Ilo-Ilo. Nagapadayon man ang surveillance ng Provincial Veterinary Office ng Capiz, angot sa bird flu. Upod kay Marvin Lauderes, Daryl Marie Sarmiento, 1 Western Visayas. Hola Visas, mga puso, lights on ceremony sa Negros Occidental Provincial Capital, Lagoon and Forks, subong na nga hapon tigayunon. Mga dalago, kagmatahong mga Christmas decorations, agaw, atensyon. Yaring balita gitutukan ni Aileen Pedreso live, gikan sa Provincial Capital, Lagoon. Lynn, Merry Christmas! Ikaw,
Adrian, amat-amat na nga nagadamo ang mga tao diri sa Provincial Capital Lagoon, agud saksihan ang pagpasiga sang matahom nga suga nga simbolo sang masadya nga Pasko sa Negros. All set na ang provincial government para sa patigayunon nga lights on ceremony sa Capitol Grounds subong nga hapon. Attraction diri ang mga dalagko nga Christmas display kag decoration. Isa man sa mga ginahulat-hulat sang madamo nga masaksihan amo ang pagpasiga sang ini nga giant Christmas tree nga nahamtang mismo sa tunga sang Laguna. Sino sa Kapitolyo, mas espesyal ang seremonya subong nga tuiga bangod sentro sini ang mga kabataan nga nigrense. Imbitado diri ang pila ka mga kabataan gikan sa Boys and Girls Home, subong man kabataan sa pila ka Capitol employees. This Christmas lights on is quite different from the previous ones because this one my special focus ta sa children. Pagapangunahan mismo ni Governor Eugenio Jose Lacson ang storytelling sa mga kabataan kag paghatag sang regalo. Mangin atraksyon man ang children's playground nga padayon nga ginapatahom sang Kapitolyo. Samtang karun sa gabi, patigayunon man ang Christmas switch on ceremony sa Talisay City Public Plaza. Ini matapos ginkansela sang Biyernes ang aktibidad bangod sa malain nga tiyempo. Alas 7 sa gabi magaumpisa ang programa. Wala pa diri matapos ang kasadya bangod buwas. Kapuso Stars naman ang bida. Pamaskwa sa GMA Regional TV sa mga bakulodnon kag negrense. Ang Kapuso Mall Show kaupod sa Running Man PH Angel Guardian, Kokoy De Santos kag Lexi Gonzalez. Sigurado nga kilig man ang dala ni Kapuso heartthrob Rogen Cruz. Gani ining Kapuso fans, excited agid kuno nga makita ang ilang mga idolo. Yes, excited. Gusto mo makita buwas? Si Rogen Cruz. Mga ano pala sa Running PH. Oh. Gani ginag-iimbitar gid nato na mga kapusong negrense nga makisadya buwas nga adlaw sa Ayala Malls Capital Central 4 PM para sa aton nga Kapuso Mall Show. And syempre pagkatapos ng mall show, pwede gid nga maglagaw diri sa Capitol Lagoon. Adrian? Maraming salamat, Aileen Pedreso. NCAAC sa 98 Men's Basketball Individual Awards ginpakigbahin. Inigitutukan ni Julius Belacaol. Antes ang Game 2 sang NCAA Men's Basketball Finals sa Domingo. Ginpili ang mga student-athlete nga nagpakita sa pinasahing abilidad subong nga season 98. Una nga nagbaton sang award ang San Beda University sa ila Sportsmanship Award. Sunod ang All-Defensive Team nga ginbugusan ng Decade Flores sang Arellano Chiefs. JB Bayo sa San Beda Red Lions, Will Gozom sa Binil Blazers, Romel Calahat sa San Sebastian Golden Stags, kag Mark Omega sa Perpetual Altas. Worth it yung pinagtrabahuan namin. Sa siningang lima ginpili ang Defensive Player of the Year nga si Cade Flores. Ang Most Improved Player naman sa Season 98, ang mo si Sean O'Malley sa LPU Pirates. Hindi ko talaga ito ina-expect eh. Kasi yun nga yung goal namin, makapasok kami ng finals pero yun, hindi kami pinalad. Sa apat ka awards nga nakuha ni Cade Flores sa mga adlaw, isa diri ang prestigyoso nga Rookie of the Year. Love playing here. I'd like to thank the NCAA for giving me the opportunity to play on this league. Kabahin man si Cade sa Mythical Five, ang lima ka NCAA student athletes nga nanginlabaw sa iban. Kaupod niya sa JB Bayo sa San Beda Red Lions. Nagbunga yung mga pagsisikap ko. Isa pagid kabidista nga si James Quicote, ang sunod nga ginlawag. I couldn't have done it without my teammates. Upod man si King Caralipio sang Lateran Knights. Sobrang saya kasi sa lahat ng sakripisyo, pagod, nagkaroon ako ng award. Ang katapusan ng miyembro sa Mythical Five nga sang ulihi, nangin Most Valuable Player, amo si Will Gozom. Thank you NCAA for making this happen. Apisaryara na sa katapusan ng adlaw sa Men's Basketball Tournament. Suno kay Oliver Victor, amoroso sang GMA. Madamo pa sang dapat bantayan sa NCAA Season 98. Tuloy-tuloy ang ating mga activities with the NCAA. In fact, there are already activities lined up including the basketball clinic, no, the upcoming volleyball, no, and of course, yung ating pang cheer dance na hinihintay na rin ng mga sports fan. Pero bantayan anay ang Game 3 sang Lateran Knights kag Binil Blazers sa NCAA Season 98 Men's Basketball Finals
sa GMA kag GTV sa palaboton nga Domingo. Julius Bilacaol, 1, Western Visayas. Ini ang GMA Regional TV 1, Western Visayas. Mapung sa Banwa naman sang Mina, sa Ilo-Ilo na lakip na sa Red Zone, bangod sang African Swine Fever. Samtang Barotac Nuevo, may kaso naman sang ASF. Probinsya sa Ilo-Ilo, tutukan ang mga backyard hog raisers. Si Zen Kilantang nakatutok. Gindugang ang Banwa sang Mina sa Red Zone, bangod sa nagadugang ang mga kaso sang African Swine Fever. Sa Banwa naman sang Barotac Nuevo, Ilo-Ilo, ginkumpirmar sang Ilo-Ilo Provincial Veterinarian nga may positive case na sang ASF ang Banwa, kay nagsugod naman sa pagpamatay kutob sa nalakip sa 500 meter radius. Right now, the entire municipality of Barotac Nuevo will maintain ang ilang color na yellow. But of course, we focus ang ato imperative ni maara kita positive dira sa kabilawan. Kag ano dipat naman na ang kaso dira sa kabilawan. So that is why we will monitor sa palibot dira sa area kung may mild positive pa. Kung wala man lang tayong may positive in the in 15 days, so pwede natong ibalik sila sa dati nilang kulor. Natalanang ang maglunsar ang probinsya sang programa nga Tahom Campaign sa Biyernes. Ini ang tapak hugas kag malimpyo nga pagkaon sa diintutukan ang mga backyard hog raisers agud matap na ang paglapta sang ASF. Magahatag man sang disinfectants ang probinsya sa mga nagasagod sang baboy. More on trainings and distributions sang logistics. May support sa mga logistics sa farmers. We're planning to download funds sa local government units para na sa procurement process nila. Tapos ipanghatag ini sa atong mga backyard farmers. Kadungan sang programa, magahiwat man sang ceremonial turnover ang Ilo-Ilo Provincial Government sang financial assistance sa mga naapektuhan sang ASF. Upod Karmal Parkia, Zen Kilantang, 1 Western Visayas. Nahibaloan nyo na bala mga kapuso kung pilang pinakauna nga talent fee nga nabato ni Asia's multimedia star Alden Richards sa GMA? Santo, sa interview sini sa Kapuso Showbiz News, ginpahayag ni Alden nga iniyang nagabalora sang 10,000 pesos. Ang tanan naman sini nga kinitaan sa yauna nga tuig sa showbiz, iya gintago sa bangko. Dugang pa ni Alden, ginbase sini ang iya lifestyle sa iya kita. Sa iya na tipon nga kwarta, nakabakal si Alden sang second-hand nga salakyan, apisar hindi pa siya makaibalo mag-drive. Samtang, yari naman ang mga dapat bantayan sa Startup PH. Magapatigayon sang ila first date sanday Danny kag Tristan. Nagsugot naman si Danny nga mangin girlfriend ni Tristan. Sanday Davidson, Wilson kag Jefferson ang magabalik naman sa Manila kag makapanyagaw pod kay Stephanie. Samtang, ang Future PH atakyo naman sang ransomware hackers. Kung anong matabo, tutukan karon sa Startup PH, 8:50 sa gabi sa GMA, kag 11:30 naman sa gabi sa GTV. Mga puso, para naman sa ato niya lakas ng panahon, isa na lang ka low pressure area kung LPA, si Baguio Rosal. Good news, ulihin niya na si Platan sang pag-asa 1,020 kilometers na silangan niya bahin sa extreme northern Luzon. Lauman niya matunaw ng LPA sa mga masunod niya inoras bangod sang hangin amihan. Maging mabalod ang kadagatan kag delikado nga magpalawod ang mga magagmay nga sakayan pandagat sa bahin sa Ilocos Region, Cagayan Valley kag Aurora, bangod man sa hangin amihan. Base naman sa rainfall forecast ng Metro Weather, lauman ang pag-ulan-ulan sa ibang bahin sa Cagayan Valley, Cordillera, Central kag Southern Luzon. Magaulan man sa ibang bahin sa Visayas kag Mindanao. Lima kataga Western Visayas nalakip sa top 10 sang 2022 Agriculturist Licensure Examination. Inigitutukan ni Zen Kilantang. Lima ka-agriculture graduates ang nagdala sang kadungganan sa Western Visayas. Apat nagikan sa mga eskwelahan sa Iloilo City, kag isa naman nagikan sa Negros Occidental ang nakasulod sa top 10 sang 2022 Agriculturist Licensure Examination. Tuman ang kalipay ni Melody Recto Basinang nga taga-Pasay City, Iloilo matapos makuha ang ika-anum nga pwesto nga may 85.50 nga board rating.
Nagraduar ini bilang magna cum laude sa Central Philippine University. Sunod sa iya, tuman kabudlay ang pagdungan sang trabaho kag pagtuon apang wala ini naguntat agud malabot ang iyahandom. Subong, isa siya ka part-time instructor sa CPU. Medyo mabudlay magbalance kang time sa work and time for review. So dapat mag-stick agid sa schedule mo nga, for example, 1 to 2 hours, you need to prepare your mga reports and presentation. Then for the next hour, you just really need to focus on your review. What I asked for God is for me to pass the board exam, but then He gave me more. So nadala ako sa top 6, so I'm very happy, good ma'am, and blessed. Samtang si Jefferson Tadulan Orr sang Ilo-Ilo Science and Technology University Leon Campus nakuha ang rank 7 sa pasinawan. Dako ang pasalamat naman sini sa iya pamilya kag mga abyan nga nagserbe inspirasyon. Gabay ng pamilya, tulong mga kaibigan. Napasama po ako sa Top Notchers. Hindi lang po pasado, yun po. Kaya laki po ng pasalamat ko. Kaya sa mga future agriculturists, huwag kayong panghinaan ng loob. Go lang ng go. Dapat pag nag-aaral kayo, maging masaya kayo. Lahat yan, susunod na lang. Yara man, sa 7 nga pwesto ang graduate sang Northern Negros College of Science and Technology nga si Methusael Ortiz Pormento. Nakuha naman ni Darren Joy Gandas ang 9 nga pwesto kag 10 si Joden Sampiano. Ang duha ang lunsay man produkto sang CPU. Nagpanguna sa pasinawan sang Dairio Antion sang UP Los Baños kag Naomi Grace Lancita sang Visayas State University nga may 86.63%. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, 1 Western Visayas. MSMEs nga tatak lokal kag world class ginbida sa artesanyas da Iloilo na nari-isari nga produkto pasiplatan ta. Ini gitutukan ni Daryl Marie Sarmiento. Bisan pa nag-umpisa lang sa gamay-gamay. Ang importante kuno ang kalidad kag bisan pa ibunggo sa luwas ng pungsod ang produkto nagabato man. Ini ang masami ginauyatan nga ideolohiya sa mga makabig micro, small and medium enterprises owners nga bida sa Artesanyas di Iloilo, proyekto nga ginbulugan sang DTI, ESET University, kag tatak lokal nga MSMEs. We commit to ensuring its sustainability in the years to come. It's always a vehicle for the SMEs to showcase their products, no? Number one is that because kabudlay mangita sang mga platforms for them to really showcase. Kung may chicharon nga baboy, mushroom, kangkong, ang ini naman niya, seafood ang gintirada, squid chicharon, fresh from conception. Tungod nga ang squid, amo ang raw mat namon, kay ang pangita sang akong bana, amo na ang sa lawod, nagapanguha sang squid. Tiya mo na sang ginatinguhaan ko nga makaprocess ang squid. Ang kakao sa isa ka farm sa Dingli nga pinamilya nga negosyo. Export quality na. Kag ang produkto, hindi basta-basta ha, cacao truffles, patok sa panabor. Nga ma-develop ang product, so may mga consultant kag in-provide ang DTI, so DOST, so nakakamap kami sa different products. Ang nanarisari nga booths nga may produkto lokal ang makita sa isa ka mall sa distrito sang Mandurriao kag Magalawig tubtub Disyembre 4. Upod kay Hans Tisherto, Daryl Marie Sarmiento, 1 Western Visayas. Baulapit na lang, samtang mga puso, 12 days to go. Pasko na. Mahimo nyo malantaw ang ininga episode sa GMA Regional TV official website www.gmaregionaltv.com. Pwede man mabisita kag i-click ang subscribe button sa GMA Regional TV official YouTube channel para sa mga updated nga balita. Kag sa aton mga puso diri sa Western Visayas, kag subong man sa aton mga puso abroad, madamog inyo salamat sa inyo padayon nga pagtuto. Mga kapuso, mag-isa kita kag ibaloon ang mga balita tungod local news matters. Ako si Caitlin Revilla, naghahatag importansya sa mga balita lokal. Sa ngalan, sang bugo sa puwersa sang 1 Western Visayas News Team, ako si Eden Prietos, buong puso para sa Pilipino.